Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. Mga miyembro sang grupo nga nagapang rentangay sang salakyan dakop sa entrapment operation sa distrito sang Molo. Si John Sala nakatuto. Wala makaluwas sa kapulisan ng duha ka miyembro sang grupo nga nagapangrentangay sa mga salakyan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ginkilalang mga nagkaladakpan kanay Erwin John Casas sang San Miguel, Iloilo kag Christine Rata sang Mandurriao, Iloilo City. Ang ilang modus, marenta sang salakyan sa mga rent-a-car services kag ginabaligya ang mga ini. Ginpatigayon ng entrapment operation kagabi sa Molo, Iloilo City. Ang style nila, once nga marentahan na nila for 5 days, sige-sige bayad, without knowing, pag nakita na nila sang buyer, pabayaan na to nila. Sino kay alias June nga among ginbaligyan sang isa ka SUV nagpati ini bangod may mga papeles man nga ginpresentar ang mga sospek. Naghatag kuno ini sang 125,000 pesos ka down payment para sa presyo sini nga 450,000 pesos. Apang wala matigayo na pagbaligya. Sang ginbawi na sining iya kwarta, nagasto na kuno ini sa mga sospek. Gani ginhatag siyang isa pagid ka salakyan bilang kabaylo. Ginpasikyar sini sa LTO ang mga papeles sa ginpresentar sa iya kag natukiban nga peke ang mga ini. Kahapon, pinagagto ka tagigyan sa balay siyang wigo, hindi na pang isang wigo. Ang mga ito ka pagtuli ko, nagtanong ako na mga mablaker, ang tambang tuligan ka mo. Suno sa Molo Police, masobra pulo na ka mga rent-a-car services ang nabiktima sang duha. Isa sa mga ini si Manong Tani, nga mong tag-iya sang SUV ang ginbaligya kay alias June. Nabati na sila sa sa ginhimo nila na sa lahat kay may mga supporting documents mo kami sir na para makasuhan sila. Nagapati naman ang Molo PNP nga kabahin sang mas dako pagin nga grupo ang duha bangod sa ila malapnagon ang operasyon. Hindi na nila kaya nga sila lang duha kay dako ina nga involvement kaga ang lalaki daan may ginakuhaan sang mga piki nga papeles kag may mga taga kuan siya may taga sugo sa iya nga amo ni imo baligyaan, amo ni ang mga papeles nga ipakita mo. Mga kaso nga estafa kag falsification of documents ang pag-atubangon sang duha ka arestado. Gintinguhan sa news team makuha ang bahin sa mga sospek apang nagpaiway na sila nga magatubang sa news team. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.